Dakop naman ang ginakabig top 3 sa listahan sa mga personalidad ni imbulbado sa pagbaligya sang iligal nga operasyon sang droga sa syudad sang Talisay. Yaring balita ang aton gintutukan. Dakop ang ginakabig top 3 sa listahan sa mga personalidad nga imbulbado sa iligal nga operasyon sang droga sa syudad sang Talisay. Madinalag-on nga nabaklan sang shabu si Dennis Barcillo kag Armando Barcillo sa Felipe Lacson Street sa Barangay Zone 9, Talisay City sang kapulisan kaina sang kaagahon. Nakuha sa suspect ang 8 tanan ka plastic sachet sang ginasuspetsyohan shabu lakip ng buy-bust item, 500 pesos nga marked money kag mga lighter. Dugang isa naman kadako nga sachet ang nakuha pagid sa suspect. Emosyonal naman nga ginkumpronta ni Roel Osera ang utod nga suspect matapos nga gingamit sini ang pangalan sang utod sang siya ang gindakop. Ako pang buhay, mag-usang takto yan mo. Hindi ko lang gusto bro yung manan. Maski na nakapika doon, nasuong ko na yan kay para lang mabuhay man. Dala kuno sa tensyon kag kakulba, rason lain nga ngalan ang gingamit sini. Ang alabas nila ko niya ako. Katutan ko pare ko mo, na dinas na doon ang birthday bata ko. Kaya mo ito doon yun. Takpo lang is dinas kay kakabalo yan. Nadalahig ini sa operasyon sa nagbisita sa iya mga abyan agun maghampang sang baraha. Nakuha sa iya ang isa ka kalibre 38 nga armas lakip ang mga bala. Pasensya gid. Ay, ako pasensya sa ako nung walang pasensya gid. Nito na ako lugab Eric balo. Paano siya kay? Umimos pila na rin pagkabata, ang bala naman na. Sa hoy, di man naman nagkulang. Eh, gusto ko lang yan, nung ngalan ko gid. Nga mga klaraman eh. Insigida ang gindala sa Camp Martin Delgado sa Iloilo ang mga suspect para sa drug testing. At tubangon sa mga Barcillo ang kaso naangot sa bayulasyon sa RA 9165 kag si Osera naman ang kaso sa RA 10591 o kon illegal firearms kag ammunition.